Nag-committee hearing kami sa naligad nga adlaw sa Ungka flyover. Base ito sa ang ginahalinan sa to kay duwa kami bro diri sa Sangguniang Panlalawigan nagreklamo sa epekto sa pagdiferensya dira sa Ungka flyover. Siya reklamo tungod sa traffic. Puli sa to sa lugar sa una before magka-diferensya na da he took 1 hour 30 minutes kung makaabot siya dito sa lugar. Subong tungod ng traffic na suno siya 3 na oras makalabot siya to sa iya lugar. Then siya naman ka board member, chairman committee sa transportation, madamo nagareklamo sa iya tungod sa traffic dira sa Ungka flyover. So that's why yung chairman sa committee sa infrastructure was prompted sa pagpatawag sa committee hearing kag nagtelefon diri sa isa kadlaw kag pamangkot gid ang representative sa regional office ng DPWH kung anong cause, anong gid balangan amo na natabo. Yes. Di suno sa iya nga gina-investigar ina subong sa ila Bureau of Design. Bureau of Design sa Department of Public Works and Highway. Ara na sila investigasyon. Kung ano gid man result sa investigasyon nila, amo nang basihan sang ilang solusyon. Basihan sang ilang solusyon. Kung ano man solusyon niya ila i-adapt, amo na ang i-implementar dira. For the time being, kung lang tahon mo dito, ginatukuran nila, ginassuring nila. Ginassuring nila, agod hindi magdayo, padayon, usmod. Kay suno sa kay Engineer Alproto, sa DPWH Regional Office 6, Assistant Regional Director, posible spokesperson sa ano, ang DPWH Region 6. Suno siya naga-usmod. Kag ang pag-usmod, ara na sa mga 7 to 8 centimeter. Watching ganon, mga 3 inches na. So na muna nga patukuran na lang anay nila samtang gina-investigar. 3 da ka poste kuno ang apektado. 3 ka poste apektado, iba niya poste hindi man apektado. 3 ka poste apektado. Ako biskan personal biskan na bilang isa man ka civil engineer maka-speculate man ko kung anong posible nga rason. Pero may nahulaton ta na lang ang result sa Bureau of Design sa DPWH kung ano gid man ang cause na hindi ta dahil mambal nga sala sa kontraktor. Hindi naman na dahil mambal nga sala sa structural designer. Kaya pending pa investigasyon mo. Ulat ng investigasyon kung sino gid may diferensya, din gid may diferensya. Pagtapos ang importante gid maka-come up sa solusyon dayon. No? Anong solusyon niya pagaymoon kag mapaybalo sa tao kung astasan o maimplementar ng solusyon nga na. Kaya importante gid Albert, samtang investigar subong sa Bureau of Design sa DPWH, no? Samtang ginastudyuhan nila kung ano ang solusyon, kag samtang i-implementar nila ang solusyon, importante na dapat may nagaman sa traffic dira sa especially inang approach nga nagatubang diri sa City of Iloilo. No? Wala sa nagaman sa traffic. Wala sa traffic dira, wala traffic enforcer, wala sa manage ang traffic dira. Ga sinakuay lang masalakyan nga sinambunot nga mag-agi dira sa kay nag-bottleneck na mo. Yung problema na Albert sa pilakadlaw base pala magsinag-igdanay ang salakyan dira. Pag nagsag-igdanay gani, it would create a huge traffic jam dira kundiin siguro kundiin paasta na nga traffic din sa astada nga naga-queue o kung nagasinundan na yung mga salakyan. So ako na dani dapat may nagaman sa traffic dira, no? Dira nga side, di bali dito dampi sa pabiya nga side, no? Kay may likawan ka to. Makalikaw ka dito sa likod sa GT Mall. Makalikaw ka dito sa dapat din may likawan. Pero problem gid ay worst situation gid raya. Ining approach nga naga-face sa City of Iloilo. Dapat may in charge gid nga mga personnel dira nga naga-attender agod nga mais ang traffic dira kapin pa dira portion nga naga-bottleneck, no? Dira gid pag-start ang approach sinang approach nga naga-face sa Iloilo City sinang
flyover nga ina. Kag ipangabay ko man to ang representative sa regional office ng DPWH samtang ginakulat naton ang solusyon, samtang ginaimbestigar, samtang ginakulat naton kung anong solusyon, kag samtang ina-implementar ang solusyon. Importante gid nga ma-ensure gid ang safety sa nag-aalagi dira nga mga motorist, mga salakyan nga nag-aalagi dira sa muna nga lugar. Safety first.